sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Mayong hapon naman sa atin mga palanggang mga tagpalamati kay syempre welcome naman sa atin pagpangalagad karon nga hapon sa palituntunan This is My Life. Syempre dito Wilma, Lunes na Lunes, una naman nga adlaw sang simana sa atong sinipag-updanay, pets sa 26 sa bulan sang Oktobre tuig 2020. Kamusta na? Nakapaniyaga na bala? Siyempre, titawe tungod ano na oras, 1:33 na. Gani, relax lang ka mo dira. Opdanay kita, tubtubtak na 3:00 iya karon nga hapon. Sa paglingaw man sa inyo, pagisang aton man pagatag sa inyo pila ka update, plus pa sang aton sa ni weather update, ang aton man mahaytag sa inyo sa sininga hapon nga inyo man ginahulat-hulat sa aton sa promo, di ba? Ang aton dara mga finalist, ang mga may entries nga ginpadala para sa aton ARB4 piece pagbulig sa pagtuon paghatag sing paglaom ina para man sa aton mga estudyante nga ginabudlayan sa karon tungod sa epekto sang pandemic ng COVID-19, mabudlay gid tungod sang pamaagi sang aton pagpatigayon sang klase sang Department of Education sang CHED sang Commission on Higher Education. Siyempre Tita Wilma mabudlay tungod may ara blended, may ara module, may ara on say blended module kag online learning mo no. So aton sa mga estudyante dira relax. So sa mga may entry, ilabi na sa mga nakasulod sa top 5 finalist kay karon nga adlaw Oktubre 26 ano gani hambal ni Tita Wilma sa inyo, and of course ang aton man ginapalayag diri sa tagsa ka mga public affairs program diri sa Action Radio nga karon nga adlaw amo ang announcement of winners no, ang aton sa ni top 3 sa kada category sa elementary, high school kag college para sa ARB 4 piece. So bantayan ina karon Tita Wilma. Bantayan kag sa nahambal na naton ano pagid gani Tita We, sino ayhan ang mga maswerte. Inyo manabatian ang mga tingog sang eton sa ni top 5 finalist in each level sang nagligad nga semana no? Halin Huwebes, Biyernes and Sabado from elementary to college. So karon iya nga adlaw tatlo Tita We, no? Tatlo ang mangin maswerte nga magabaton sang gadget from Action Radio Bacolod. So bantayan ina karon mga anak, di ba? Kag syempre, tatlo ti ang duha nga mabilin kada kategory ano gani magabaton sang tag 500 pesos. So relax lang kamo dira, ihatag ina karon ni Tita Wilma and then magluwas pagid sina. Ahay na ang aton mga kauturan tungod man sang bagyo sa karon nga si Kinta.
kadamo sang mga naapektuhan. Although kita diri iya sa probinsya sang Negros Occidental, wala kita napaidalom sa signal number, na? Pero ang mga pagbaha-baha tungod sa mabunok nga pagbubo sang ulan, di ba? Mabaskog nga pag-ulan, ti hindi ginaton inaiya malikawan, di ba Tita Wilma? So sa pagbubo sang ulan kahapon, kadamo man sa mga lugar diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental ang nag-eksperyensya sang mga pagbaha kung kamo ang naka-monitor kahapon. Sa nahambal na nato monitor kahapon, kainas ang kaagahon, netungod sa update sa mga nagakatabo sa palibot, no, diri sa siyudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, ti may mga pagbaha-baha, di ba Tita We? Yes, ang pila naton ka mga lugar ginbaha. Kag ang iban, mas butong nabatian naton kaina sa action outline sang aga nga isa ka 1-year-old nga bata, no? Naanod sa baha, kag nadulaan sa kabuy, of course, Tita We, no? Maanod na to isang baha mo, di ba? Okay lang na siya, Tita Wilma. Kag magluwas man sina mga kasapatan, ang mga talamnan, no? Mga pananom sa ngaton, mga mangunguma ang apektuhan, na? Nagkala-apektuhan. Tikay kung lang tawon man naton, may ara nga part nga masanag ang kalibutan, may ara nga part nga madulom ang kalibutan, wala man nagaulan, pero ano gani Tita We? Ha? Dito iya sa kabukiran nagabuubo ang ulan. Pagkatapos ano ang resulta ang diri sa idalom, ang nagabagusbus iya, no? Nga tubig halin sa bukid pa kadto sa dagat ting mga kasubaan na. Ti kung wala na ialagyan tungod ng overflow ng tubig, ang pila ka mga bahin ay mga low-lying areas nag-experience sa mga pagba. Kadamo sa nga mga kauturan nga nagkaalapektuhan ang ila sini mga palangabuhian. So, isa man sa itong istoryahan sa sini nga hapon, mahatag mo na karon si Tita Boy tips na? Para sa, let's say, bala kung anong himuunta, anong ipreparar ta sa sini nga panahon, kay hindi na ni naton malikawan mo, kay ang hambal na ton, basta may laniniya gani, dugay-dugay ulan, dugay-dugay ulan, dugay-dugay baha, di ba? Oh. Ay, nga mga anak ko. Kaya syempre ang atong tag sa zodiac sign, para man sa atong tag sa horoscope sa karon iya nga adlaw, bantayan man. Para karon nga adlaw Lunes na Lunes, Oktubre 26, tuig 2020. Dali na lang, pero ang atong sa mga kauturan, about mga sila makatabok na sila ito sa pihak nga isla sang Iloilo. So, preparar nyo lang mga dapat naton sundon kag himuon, ha? Ang mga protocols nga pasunod kag ang mga kinahanglanon. Okay? Sa mga gusto magtabok sa dagat via fast craft, roll-on, roll-off, na nabatian nyo naman, pwede na by October 31. Okay. Ti ano na yata, we? Siyempre. Sing a song and light up the lights. We need to make this Christmas Basta gani makabati na kita sinabot sa lingon, ay, ara na gid siya. a Christmas night. Mabatyagan na naton ang espiritu sang Pasko. Pag siyempre, Tita Wilma, settled sa ni Christmas countdown, we only have 60 days before Christmas Day, it's December 25, and 67 days before New Year 2021. Pero Christmas, okay lang na siya, Tita Wilma. Padayon lang kita. Kita mo ginhalog-halogan sa last, Tita Wilma, isang Sabado, hambal ko, hinay-hinay lang kamo, hinay-hinay lang. Di ba? Hambal ko sa inyo, hindi gin mapagusto ba, kita mo na mga balita, ang batian naton, mga updates, halin kahapon kung ano mga ginapanghimo. Diin ka mo nagkalalad to, yung bahin sa kadagatan. Di makita, tumagading nugsok ang mga tao, wala nag-observe social distancing, wala nag-face mask, ay nga mga salawayon, ginuko, no? Abi pag hinay-hinay lang kita, kay para balasigi naman ang hulag taamat-amat, nga makagwa kita, makakadto kita sa sini nga lugar, sa iluda sa piyak nga lugar, halin sa aton barangay, pagkadto sa piyak nga barangay, karon kon na naman ako,
problema na naman kita. Christmas bright. Okay, Tita We. Alauna 41, Action Radio Philippine Standard Time. Yes, padayon man sa Tita Wilma sa pagpangalagad, pero gamay lang pag-refresh sang updated report na tungod sa COVID-19 na para karon nga adlaw diri sa siyudad sang Bacolod may 21 ka bag-o nga kaso na bag-o nga kaso sang COVID-19, 21 diri sa Dakbanwas sang Bacolod. So all in all, Tita We, pila na? May 4,728 ka kaso ang siyudad sang Bacolod or Dakbanwas sang Bacolod. Pero out of 4,728, pila ang nagkalaayo? 4,244. Pero masubo kay nagdugang isa ka kabuhing nadula. So may 120 na kakabuhi nga nadula tungod sang COVID-19 diri iya sa siyudad sang Bacolod. Probinsya sang Negros Occidental, Tita Wilma. Diri sa probinsya sang Negros Occidental ang ang active cases sa probinsya sang Negros Occidental 1,167 na 1,167 ang aktibo iya nga kaso sang COVID-19 sa probinsya. So ang probinsya naton may kabugusan nga 4,451 ka mga kaso. Kag sa sina nga numero ang mga nag-alalayo 3,171, di ba, Tita Wilma? Kag 113 ka mga kabuhing nagkaladula diri sa probinsya sa Negros Occidental tungod sining COVID-19. Yes, Tita Wilma. Kag magluwas man sina hari pagitawe sa kabugusan nga pungsod Pilipinas, pila na may 370,028 ang kaso ang naka-recover sa 328,036 nan. Kag sa bugos nga kalibutan sa karon naglabot na sa 43,343,796 ang kaso sang COVID-19. Okay na, Tita Wilma, no? So, sa mga wala naka-update kaina, so amo inang aton latest update from Department of Health Region 7 netungod iya sa pandemic ang COVID-19. Alauna 44, Action Radio Philippine Standard Time. Padayon naman si Tita Wilma. I believe the children are our future. Teach them well and let them lead. Ina ang aton sinimatahom nga lilintunon nga igalingaw sa inyo sa sininga hapon. The greatest love of all. Siyempre, the greatest love of all. Ano gani? Let the children's laugh. I believe the children's are our future. Amo ginang first line, no? Sang amo iya nga lalentunon. Kag siyempre, the greatest love of all, ang nag-aambas si Whitney Houston. Na, di ba, Tita Wilma? Tita We? Oh, no? Kag ina nga lalentunon, sulat sang mga songwriters sanday Michael Master kag Linda Creed. Nan. Ini si Linda Creed that time sang ginabalay nila, no? Sang ginabalay nila nga duha ang lyrics sang among nga lilintunon, naga-recover pa siya sa balatian nga breast cancer. Na that was 1977. Kag ini nga lalantunon, the greatest love of all, originally gin-record ina ni George Benson. Ang una gina nga nagkanta si George Benson, te ang iyan ni version na kalabot sa number 24 dito sa United States. Pag abot sa 1985, ini nga lalantunon gin-revive ni Whitney Houston. Gin-revive ni Whitney Houston kag sa May 17, 1986 nag-number 1 ina sa
una nga 3 ka semana. Dire-diretsyo ginaya. Una nga 3 ka semana, number 1 sa Billboard, ang The Greatest Love of All. Kag, syempre, The children are our si future. Creed nga nagasuffer sa breast cancer. Beauty they possess inside. Masubo to kay April 10, 1986. Sang nadula siya. Nang nadula, hindi tawa, yes. But anyway, later on, ginkilala nga Songwriters Hall of Fame si Linda Creed tungod sang very powerful kag kabaskog sang among nga lalentunon kag kadamo gid sang na hit man sang iya nga co-writer para iya sa Spinners. Version sa Spinners nga nag-amba man sina ang The Stylistics na iban pa gini nga mga artist. Kag syempre, hindi, ari pagid si Master kag si Creed, no? Ginsulat nila ini 1977 para sa pelikula, no? Film biography ni Muhammad Ali na dumduman naton. Kaya nabasahan ko ina, no? Madumduman ko nga amo ining title sa nga ambahay nun sa pelikula, no? Sa kabuhi na hanungod sa kabuhi ni Muhammad Ali, The Greatest Love of All. Kag ang amo nga kanta dira gid una nga nabatian. Amo ning soundtrack ang gingamit mo nga gin-record ni George Benson. Pero sa sinaman nga pelikula mismo si Muhammad Ali amo ang nag-portray sang iya sini character sa amo nga pelikula. Kag that was masiling naton that time ano pa siya amo siya ang heavyweight champion of the world sang gin-release ang amo nga pelikula, The Greatest Love of All. Lead you to our love. Di balaan nyo, gapanika-tika, panglili man si tawi mo, gamay lang ang mga informations, no, sa mga lalantunon, mga mabatian sang aton sa ni mga young at hearts, especially, no, sa aton sa ni mga young at hearts, dira mayong hapon, actually, natin dito high school kita tawi, no, high school kita, yes, The Greatest Love of All, from Whitney Houston. Alauna 49 Action Radio Philippine Standard Time. Sa ito dira mga palangga nga mga tagpalamati nga nagaupod sa aton, especially sa aton mga late tuners nga nagaupod sa aton sa ilang mga radio. Ara of the night kita ni Tita Wilma sa 684 kHz. Kag sa mga ara iya sa ila Facebook account, sa ila mga cellphone, sa ila mga gadgets, of the night kita sa Facebook page ng Action Radio Bacolod. Yes, ara man dira magluwas ang aton sa ni mga live nga mga programs diri sa Action Radio Bacolod. Ang mga updated reports nga nagakahanabo diri sa Metro Bacolod, probinsya sang Negros Occidental sa aton region, Western Visayas, bugos nga pungsod nga mga dalagkuman nga balita sa kalibutan. Kag ara man ang aton sini ang amon sini website, no, dira na kepostenan nga mga natipon nga mga balita for the day sang Action Radio Bacolod. Pwede ninyo ma-open, yes, pagi sa pag-login sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ada man kami sa YouTube, nak? Search nyo lang dira ang Action Radio Bacolod. Mga live programs ng Action Radio Bacolod. Yes, Tita Wilma, tanan nga public affairs program. Makitaan ninyo dira. Okay? Yes, 1:50 Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang. Mabalik si Tita Wilma pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga commercials. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new Okay, dira sa aton sa Facebook Live. Di kamusta lang kamo daw, okay lang kamo daw. Oo, Tita Wilma, na? Di manamyaw na kita dira sa mga nagaupod sa atin. Hi, tawa, good PM. Kuno siling ni Miss Jane Candido Hildore. Good afternoon. Mayong hapon dira sa imo. Kag araman si Inday Chino Cesar. Thank you, kid. Mayong hapon. Good afternoon, Tita Wet. Monitoring always.
Love you. Oh, salamat gid, no? Mayong hapon lang dira kag Ara man Tita Wilma. Sinday Giselle Franco. Thank you gid. Greet ko lang tani, happy birthday anak ko si Freddy. Happy birthday. Gigi Alpon, hi. Good afternoon kay Nining Malu. Good afternoon man. Thank you gid. Keep safe ko no daywe. Jay, thank you gid, na. Kag ara mayong hapon lang da kay birthday niya. Gigi Alpon, kay Maria Cecilia Pabon Jimenez, good afternoon to all. Juanita Ortiz, good PM Ms. Wims. Shout out sa family Dusaran watching from Bacolod. Alex Montes, mayong hapon Tita Wilma, maulanon nga hapon sa imo. Maulanon gituod kag sa mga taga o sa mga tagpalamati sa program mo. Kag sa, okay, sorry, kay galumpat-lumpat, bibi sir ho. Relax ka lang daam. Medyo hinay lang ta. Medyo hinay-hinay lang ta kay madanlog ang mga dalanon. Yes, salamat gid Sir Alex Montesa. Maria Cecilia Pabon Jimenez, yes, again, good afternoon. Arwin, good afternoon, Tito We. Pamati kami di sa Maaw Public Market. Mayong hapon. Tiop danay kamuda ni Inday Giselle Franco, no? So, salamat gidira sa inyo. Miss Heaven, thank you, gid. Kag magluwas dira kami sa Heaven. Erwin. Virgie Opinda, mayong hapon, kag kay Apple lang. Kay Femonti Alto, kag kay Lenny Valencia. Kay Yvonne Bouchier, Bostier. Good afternoon. Kag kay Juanita Ortiz, salamat gid sa imo, mayong hapon. Maria Cecilia Sambiti, mayong hapon man sa imo. And thanks gid sa imo greetings. Araman si Kenneth Valencia. Kay Antonio Beronio, good afternoon. Kay Fabi Habagat, Winston Hero, kay Erika Molyon Wonderlin. Okay, balikan lang na karon ni Tita Wilmang iba neton nga mga greetings. Relax lang anay kamodera. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo,
Bacolod man sa gihapon, padayon action radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon action radyo. Salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon action radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sansan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Okay, 1:58, Action Radio, Philippine Standard Time. Salamat na magintilian mo kung ngalan na para ang pamilya ko matulungan ko sa obra. Galing lang ko sa ibang nagagawin kasi ikaw lang kung nila pero galing man ko lahat. Ari ko talaga. Laging patawag ko ta sa isa ka nanay ta. Ang sila mo Diyos sa bata na nga isa bulik ta. Kung ano masama sa kon ta nga bulik ta, makabulik ini sa kon nga pagkwela ta kay subong ta nga pakulam ng cellphone. The great philosopher Confucius once said, "Education breeds confidence. Confidence breeds hope. Hope breeds peace." Napangulam na ko cellphone sa akin nga magulang. Gin-sacrifice lang niya ang cellphone niya para maka-internet ko, para maka-information sa akin, mga classmates, sa akin, mga teachers. Kaya, kami, igado kami pa, wala yun kami sa kartabot ng bakansang gadget, kami ito sa gadget, kasi mga video pa sa messenger, wala yun tayo. Wala yun kami sa maulam. Ang tagsa kapag butlak sang adlaw, nagapatimaan sang paglaom. Paglaom nga makatibawas sa kapigaduhon, kag maangkon ang ginahandom nga masulhay nga pagpangabuhi. Isa ang pagtuon sa mga pamaagi agud maangkon ang kadalagan sa pagpangabuhi. Pagtuon, pagpasimpala, paghimakas, pag-ulikin, pamilya. We are the children of yesterday's dream. Ini ang pila lamang sa mga inspirasyon nga magkuha sa istorya sa mga estudyante nga padayon nga nagatinguha lamang maangkon ang kadalagan sa pagpangabuhi. We are a world of the restless and young. Children remains the hope of our fatherland. ARB for Peace, Aksyon Radio Bacolod, pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaon. A social engagement program of DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Divided we fall, together we climb to the top of the world. Diri lamang sa palituntunan,
This is My Life. That we are the children of yesterday's dream. Okay. ARB4 Peace. Pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom. Siyempre, ina ang proyekto, na? Proyekto sang Aksyon Radio Bacolod. Kaya siyempre, isa man ina ka pamaagi, nga bisan sa gamay lang, nga bahin sang kabuhi sang aton mga estudyante. Mangin kabahin man ang Aksyon Radio sa pagtuman sang inyong mga handom sa palaboton. Ha? So, karon niya nga adlaw, amo na ning announcement of winners diri sa programa This is My Life para sa proyekto sang Action Radio, ang ARB4 Peace, pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom. So, kada kabalugig ko, nga kamo dira nagahulat, sinugid bala ang mapalaron Tita Wilma? Nga makabaton sang gadgets, 3 ka gadgets sa kada category. Pero antes man ni Tita Wilma lawagon kung sino ang 3 ka mga maswerte sa elementary category, high school category, kag college category. Ang project mechanics anay para sa sininga proyekto ARB4 Peace, pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom. Okay, mga mechanics, actually, mga palangga naton nga mga tagpalamati, nag-umpisa ini sa pagbaton sa mga entries, na? Ang Action Radio Bacolod. Nagbaton sa mga entries, umpisa Oktobre 12, tubtob Oktobre 19, tuig 2020. Kag pagkatapos, ang mga estudyante halin sa elementary, secondary, tubtob college level, nga na-enroll sini nga academic year 2020 to 2029, amo ang mga qualified sa siniya nga proyekto. Sila ang nag-entra kag nagpadala sa ilang mga entry. Ang Action Radio Bacolod amo ang nagpili sang taglima ka mga finalists sa kada educational level. Sa liwat, elementary, secondary, kag tertiary level. Ang mga napili sa top 5 entries sa kada kategory sa screening level, amo ang mga masunod. Action Brian Morden, Anchorman, Action Firing Line, nga inyo mabatian alas 6:45 tubtob alas 9 sang gabi. Miles Robles, Admin Officer. Mariani Kirao, Admin Officer. So sila ang screening, nag-screen sa mga entries from elementary level. Sa college category, Action Fred Salanga, Anchorman, Action Reports first and second portion, nga inyo mabatian alas 4, tubtob alas 6 ang aga, kag alas 6:30, tubtob alas 7 sang aga. Action Boy Duran, Anchorman, Aksyon Balitang Bayan numero 1. Alas 6, tubtob alas 6:30 sang aga. Aksyon Balita Morning, nga inyo man mabatian, alas 7, tubtob alas 7:45 sang aga. Inyo kubus nga alagad Action Wilma Sugaton, program host, This is My Life, mabatian alauna 15, tubtob alas 3 sang hapon. Ang mga nagpili sang top 5 entries sa high school category sa screening level, amo sanday Action Dorel Cabato, Newscaster, Aksyon Balitang Bayan numero 1, alas 6, tubtob alas 6:30 sang aga. Kag Aksyon Balita Morning Edition, alas 7, tubtob alas 7:45 sang aga.
Action Eden Aboso, reporter. Action and Defensor, newscaster. Action Balita Evening Edition. Action Dale Salazar, newscaster and reporter. And Action John Diaz, reporter. And ARB 4-Piece Project Coordinator. So, gin-anunsyo ang top 5 entries sa kada kategory sumugod nagligad nga simana. Oktobre 22, tubtob 24, tuig 2020. Kag nabatian ninyo, diri sa aksya, This is My Life ang paglawag sang top 5 entries sa kada kategory, di ba? Sang 22, elementary category, 23, high school category, and pagka-Saturday, college category. Ang top 5 nga gin-announce naton. Pagkatapos sang screening, nagpatigayon man sa nga maid-id nga deliberation ang core group sang Action Radio Bacolod nga ginabugusan sa mga masunod. Nona D Magbanwa, ang amon station manager. Action Rex Kentong, news and program director. Anchorman Action BBB nga mabatian alas 11:45 tubtob ala 1:15. Action Boy Duran. Anchorman Action Balitang Bayan numero 1 nga mabatian alas 6 tubtob alas 6:30 sang aga, kag Action Balita Morning Edition nga mabatian sa gyapon alas 7 tubtob alas 7:45 sang aga. Action Wilma Sugaton, program host sa sininga programa This is My Life, alauna 15 tubtob alas 3 ang hapon. And Action John Diaz, reporter, and ARB 4-Piece Project Coordinator. Tatlo ka mga benepisyaryo o kun istorya sa kada educational level, elementary, secondary, and tertiary level ang makabagton sang cellphone. Ang nabilin nga mga finalist, magabato naman sang tag 500 pesos nga load. Buwas Martes, magasugod na sa pagpangdulong ang Action Radio Bacolod sang mga padya or mga prizes ninyo nga mga nagdaong. Pwede gid magpakigangot lang kay Action John Diaz ang aton sa ni project coordinator agud mahibaluan ang schedule kung saan o magapadulong sa inyo lugar ang team sang Action Radio Bacolod. Okay, so Clarex, nabatian ninyo ang aton sini mga miyembro sang tagsaka screening committee, di ba? From elementary, secondary, and tertiary. Kung sino ang mga nagpili sina. So, inang aton mechanics sagin patigayon para sa proyekto nga ARB 4-Piece pagbulig sa pagtuon, paghagtag sang paglaom. Kung sanday sino ang mga ini, magabalik pa si Tita Wilma pagkatapos ang mga commercials. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan. Okay, Olive Prado Gargaritano, mayong hapon lang dira sa imo, mayong hapon Tita Wilma, kay Margie Haniva, love this ARB 4-Piece program you your introduction to the program, appreciate ko gid. Wow, thank you gid. Mo na program coordinator ang nagimo. Forte ang abilidad. Thank you Miss Margie Haniva. Yes, kakadamo gid sang mga estudyante naton ang nagakinahanglan sina. Miss Heaven, mayong hapon Miss We. Happy Monday, my dear Tito We. Watching from Salen Homes, keep safe gid Tito We ha, and God bless. Thank you gid Virtual Pinda. Ikaw man, ha? Miss Jean also, sir. Thank you so much, Tito We. Okay, keep safe kung hambal ni Nining Malu. Salamat gid. Kag Maria Cecilia Pabon Jimenez, good afternoon to all. Good PM as well. Pa-shout out sa family Dusaran watching from Bacolod, Juanita Ortiz. Kag, yes,
Sir Alex, nabasa ko na nakainang imo message, ha? Okay. Kay Sir Erwin man, thank you, gid. Kag kay Nizel Kives, good afternoon. Kay Nick Libuon, thank you man. Kag kay Lilibeth Ninia, Lito C. Condes. Kay Bellew Ryan, kay Chien Perida Cacho, good afternoon. Tita Wilma Pagwitbi, si Nanay Crescencia Kililong. Insakto na. Kag ang taga Lifeline Marketing. Good afternoon sa inyo, Diretanan. Thank you, gid sa pag-upod kay Tita Wilma sa siniiya nga hapon. Salamat, gid. Kag syempre kay Jean Pereda Cacho, Konos sa Bukayan ni Villavicencio. Sharon Grace Magno, good afternoon kay ka Magno Clamor tawe, no? Jessie Mark Ann, kay Feby Habagat, Winston Hero, kay Erica Molion, Wonderlin. Salamat man sa inyo. Mitch Muon, Romer Cuevas, and Heves Rosca Gamosa. Enrique Algara Jr., thank you, Ged. So, relax lang, anay, balikan lang liwat kamo ni Tita Wilma dugay-dugay. Okay. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, palasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Just sa Shatina, Action Radio Philippine Standard Time. Padayon man si Tita Wilma sa This Is My Life, Rizali. Hi, good afternoon, watching and listening all the way from Malaysia. Hi, thank you so much. Okay, Tita We, sa sinina nga bahin, since na ba nahatag naton sa inyo, mga palangga naton nga mga tagpalamati, kagluyagin naton ipabati sa inyo kung anong mechanics ang mga pamaagi sa pagpili sining aton mga tatlo ka winner sa kada category para sa proyekto sa Action Radio Bacolod, ang ARB4 Peace na kag kung sino ang mga nagpili, sino mga in charge, yes sila na inyo ginabatian. Nabatian kung sino. Kag nabatian man ninyo ang mga tingog sang aton mga finalists, di ba? Nabatian nyo wala? Yes, Tita Wilma, nabatian. Kag sa siningabahin, Tita We, ato na iga-announce, aton iga-announce ang top 3 na since elementary, high school kag college, pamatiay naton kung sinong nagdaog sa elementary category. Yari ang mga finalists sa ARB4 Peace. Elementary Category: Hazel Akot Banay, Purok Santo Niño, Barangay Panukoy, Bacolod City. Verly Diget, Barangay Pinaginpinan, Cabancalan City. Gladys Patricio de la Cruz, Purok Zone 6, Barangay Magsaysay, Cadiz City. Kimberly Bata, Barangay Vista Alegre, Bacolod City. Crispin Henry Infante, Purok Ilaya, Barangay Cabog, Bacolod City. Kagparon, yari ang mga mapalaron nga tagdaog. Okay, so nabatian ninyo nga itong top 5 finalists nga nagkasulod, elementary category. Again, lawag yan ni Action John Diaz, kag ni Action Ann Defensor. At tatlo naton ka mga winners nga magabaton sang cellphone from Action Radio Bacolod. Elementary category, congratulations! Ba excited gini mga kabataan nga na istorya ko last Thursday, na? Sino ang una nga makabaton? Verly Diget, 10 years old. Baka tumbo-tumbo na sa Verly Diget, 10 years old, sa barangay Pinaginpinan, Kabangkalan City. Verly Diget, 10 years old, sa barangay Pinaginpinan, Kabangkalan City. Congratulations! Ang masunod natin nga winners, elementary category, congratulations! Gladys Patricio de la Cruz, 10 years old, sa Purok Zone 6, Barangay Magsaysay, Cadiz City. Again, Gladys Patricio de la Cruz, 10 years old, Purok Zone 6, Barangay Magsaysay, Cadiz City. Congratulations sa imo. Kag ang isa pagid nga magabaton sang eton sa ni Gadget from Action Radio Bacolod, elementary category, congratulations. Crispin Henry Infante. Crispin Henry Infante, 12 years old, sang Purok Ilaya, Barangay Cabog, Bacolod City.
So inang aton tatlo ka mga winners elementary category sa liwat. Congratulations sa inyo nga mga tatlo. Verly Diget sang Barangay Pinaginpinan, Kabangkalan City. Gladys Patricio de la Cruz sang Purok Zone 6 Barangay Magsaysay, Cadiz City. Pareho na sila nga 10 years old. And Crispin Henry Infante, 12 years old, sang Purok Ilaya, Barangay Kabog, Bacolod City. So sa inyo nga tatlo, congratulations! Sa totoo lang, kung ma-recall ninyo ang una-una nga batch ang pang-istorya ni Tita Wilma last Thursday, kurog-kurog man gani dughan ta kung mamati, tingog pa lang sa mga kabayan. Anyway, sa inyo nga tatlo, congratulations! Okay? Kanto na kita sa high school category. Sa high school category, ari ang atong sa ni mga finalists. Finalists sa high school category. Lyra May Matacubo, Sitio Bocalan, Barangay RSB, La Carlota City. Roy Vincent Piadoche, Purok Maninihon, Barangay Tagob, Bacolod City. Mark Anthony Sanrines, Purok 5, Barangay Bulata, Kawayan. Nelson Susano, Barangay San Jose, Sipalay City. Nea Lynn Aurelio, Barangay Bakong, Bago City. Kagkaroon, yari ang mga mapalaron nga tagdaog. Okay, so inyo nabatian. Salamat gid Action John Diaz and Action and Defensor. Nabatian naton ang top 5 finalists sa high school category. Kag ang tatlo ka mga maswerte nga mga baton sa atong sinigadget. Congratulations! Roy Vincent Piadoche, 17 years old, sang Purok Maninihon, Barangay Tangob, Bacolod City. Mark Anthony Sangrines, 15 years old, sang Purok 5, Barangay Bulata, Kawayan. And congratulations to Nielin Aurelio, 14 years old, sang Barangay Bakong, Bago City. Amoy nang eton mga winners sa high school category, tatlo sila. So sa liwat sa inyo nga tatlo, congratulations! Roy Vincent Piadoche, sang Purok Maninihon, Barangay Tango, Bacolod City. Mark Anthony Sangrines, 15 years old, sang Purok 5, Barangay Bulata, Kawayan. Kag Nielin Aurelio, 14 years old, sang Barangay Bakong, Bago City. Sino naman ay ang maswerte nga magabaton sang premyo from ARB or Action Radio Bacolod para sa 4-piece ARB 4-piece project ang pagbulig sa pagtuon, paghatag paglaom. Ina mabatian sa pagbalik ni Tita Wilma pagkatapos man sang mga commercials. Okay, sa ito din mga palanggang matagpalit palamati. Wow, so suspense man syempre, si Tito Wilma mismo excited, no? Kung sino pagid ang tatlo sa college level, di ba? Well, anyway, sa itong tatlo as anom, congratulations. So, Evelyn ni Pomoseno, mayong hapon Tito Weng watching from Lower Bikutan, Taguig City. Hi, mayong hapon. Thank you so much. Stephen Palenge. Hi, ma'am. Yes, from Alex Montesa, congrats! Congratulate man sa Veronica Santillan Manukan. Kag si Sir Alex Montesa, nagapang-congratulate man siya. Na? Hi, Tito, we ask lang ko kung paano mag-interest sa raffle. Sa Amonsap, sa sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod.
Tapos ng registration, sir, kami date to nga ginhatag mo paano magpa-register. Tapos once magpa-register ikaw sa imong ngalan, edad, address, contact number, may validation ikaw nga mabaton. So nag-end nito. So nag-raffle na lang kami, no? Next time, salamat gid. Okay? Yes, sir. Stephen Palengke, yes, salamat gid. Kag araman, thank you, gid ko na. Mami Diana Consolacion, good afternoon. Dira sa may Isabela, kay Daddy Boy, Nanay Dayin. Ay, kamusta? Mayong hapon lang dira sa imo, ha? Salamat gid sa inyo dira, tanan. Kag, syempre, Tito Wilma, kay Jean Marie, good afternoon. And of course, kay Riza Ramirez Kalipong, salamat man sa imo. Kay Eden Kalim, salamat gid. Nadula siya. Okay lang na siya, Tita Wilma. Sa iluwan na sa piyag. Happy birthday to our dear... hi nang Jo, good afternoon. Happy birthday to our dear friends who are celebrating their birthday today. To Miss Lelinette S. Aldiger of Manville Subdivision, Bacolod City. Eden Baliguas of Country Homes, Bacolod City. And Cristela Di Clarita of Metro Manila. God bless you more, mga amiga. May you have more birthdays to come. Okay? Okay, halin ina kay ng Jocelyn Salanga. Nang thank you gid and good afternoon. Keep safe man. Okay. Congrats mga anak. Good PM, Tita We, ha? Okay, Ma'am Birds. Thank you, kid. So, enough na ng greetings ta. Balikan ko lang na karon. Dugay-dugay naman. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita,
aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Madayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon kita. Siyempre, anong padayon mo, Tita We? Nagahulat sila bala, nagaugtas bala sila, Tita We, ha, sa imo. Nagaugtas sila kung sin o kid ang makabaton sang gadget from Action Radio para sa ARB4 Peace, pagbulig sa pagtuon, paghagtag sa paglaom. College category. Ha? Okay, relax lang. Finalist, college category. Andrea Padrinal Amonio, kilometrahe 11, Barangay Talok, Bago City. Angeli Marie Marshall, Purok Tarapol, Barangay Talaptap, La Castellana. Camille Oranyo, Sitio Paho, Barangay Nato, La Casiliana. Leona Grace Larapan, Purok Tumpok, Barangay Pandanon, DSB. Lindsay Monsanto, Barangay San Miguel, La Carlota City. Kagkaroon, yari ang mga mapalaron nga tagdaog. Okay, sa 5 the finalists, nabatian ninyo, di ba? Excited man mga palangga ang mga tagpalamati, nabatian nyo man ang ila sini mga tingog last Saturday. Kag nabatyaga naton kung daw ano sila ka-excited. Kung daw ano sila ka-excited kag nagasalig man. Of course, ara na bala nakasulod ka na sa finalist. Pero sa top 5 finalists, syempre, sinugid ang tatlo nga pagaswerte ho. Okay, congratulations! College category? Ano ba tunon mo gani? Okay, Andrea Padernal Almonio, 18 years old, sa kilometrahe 11, at Chinamuto, Barangay Talok, Bago City. Congratulations sa imo, Andrea Padernal Almonio. Congratulations man kay Leona Grace Larapan, 20 years old, sa Purok Tumpok, Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Congratulations. And congratulations to Lindsay Monsato. Sa Barangay San Miguel, La Carlota City. 19 years old ni siya mo, niya? Doon mo ni siya ma-birthday bala mo. Yes. Okay, congratulations sa inyo nga mga tatlo sa college category. So, congratulations sa tatlo naton ka mga winners. Andrea Padernal Amonio, kilometrahe 11, Adjanamuto, Barangay Talok, Bago City. Leona Grace Larapan, wow, 20 years old, Purok Tumpok, Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. And congratulations
kay Lindsay Monsato sa Barangay San Miguel, La Carlota City. So sa inyong tatlo, congratulations. Kung ara ka mo nag-upod kay Tita Wilma sa FB Live, ang tatlo na ton ka mga winners in every category. Yes, tatlo. Mabudlay para kay Tita We ang mag-model sa inyo. Ti isa-isa hun ko lang ini siya. Samsung Galaxy A11. Wow, how I wish, na? So sa inyo, aton mga winners, pareho inyong batunon na 3 winners from elementary level. Magabaton sang Samsung Galaxy A11. Sundon ko kuno si Action, ay ang anak ko bala sa ito, bangke amo ginay na tripingan nila pero ni JM. Wala anyway, ang ayan man si JM kay may height and beauty man, no? Okay, from elementary level, congratulations again kay Verly Diget, sang Barangay Pinaginpinan, Kabangkalan City, Gladys Patricia de la Cruz, sang Purok Zone 6, Barangay Magsaysay, Cada City, and Crispin Henry Infante, 12 years old, from Purok, Ilaya, Barangay Kabug, Bacolod City. Tatlo ka mo, amugid ni pareho inyo batunon ang Samsung Galaxy A11. And also, sa high school category, amo man ining batuno ninyo nga tatlo, Roy Vincent Piadotsa, 17 years old, sang Purok Maninihon, Barangay Tango, Bacolod City. Mark Anthony Sangrines, 15 years old, sang Purok 5, Barangay Bulata, Kawayan, and Nealine Aurelio, 14 years old, sang Barangay Bakong, Bagos City. Kag syempre sa college category, amo man ini mga anak ang inyo mabaton ang Samsung Galaxy A11. Again, sa inyong tatlo, congratulations. Andrea Padernal Almonio, 18 years old, sang kilometrahe 11 Agena Muto, Barangay Talok, Bagos City. Leonie Grace Larapan, 20 years old, sang Purok Tumpok, Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, and Lindsay Monsato, sang Barangay San Miguel, La Carlota City. So sa inyo nga siyam, congratulations. Kay sa tagduha ka nagkalabilin every level nga hindi makabaton or wala makabaton sa gadget from Action Radio Bacolod, kamo magabaton sang tag 500 pesos nga load from Action Radio Bacolod. Okay. Puerte si G Alponia. Ha, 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 ha. Congratulations. Thank you, Get. But anyway, sa itong sa mga palangga nga mga tagpalamati for a while. Ang ila sini mga entry or ang ila sini mga story, basahon diri sa This Is My Life, di ba? So starting tomorrow, Martes, October 27, ang mga stories ang aton sini mga winners, ang 3 winners in every category, basahon naton starting tomorrow until November 5. So again, sa aton mga winners, congratulations. Sa aton mga non-winners, better luck next time. Abi ninyo sa tuod lang, bisan ang mga entry from elementary and high school, wala na, may idea ako gamay, pero kung basahon ko ya tanan kid nga mga entries nga hindi ko kaya basahon tungod sa kadamo, ang mga nabasa ko deserving tanan nga mga kabataan sa pagbaton sang premyo. No, galing kay ti syempre ang aton lamang masarangan nga ma-share man sa aton mga estudyante and this time of pandemic. Di ba kabalo kita nabatyagan naton kung ano kabudlay. Mabatian lang naton ang mga panasayon elementary, pinsaron mo itong mga hambal nila. Ba, matugan na kumus ang dungan ni Tita Wilma, di ba? May maara nga mali lang siya sa may ara cellphone para at least makakuha lang siya idea, maka-research siya. May ara nga mapaluoy-luoy pa siya para pahulamon, at least para maka-research siya. May ara gani nga Tita We, hindi man akong cellphone dumagubaan na gahulam ko. Nagatudlo siya
sa iban nga mga kabataan about sa modules sa elementary kay to high school to siya bala mo high school tudlo sa mga kabataan tudlo sa iban nga kabataan ginatagaan sang iloy para nga may ibakal siya load para lang nga maka-answer sa sang iya module tindog ano ba na nakabudlay para sa balatsagon sang kabataan kita nga ginikanan makahibalog yan. That's why nga madumduman ko gidang hambal sang isa didto, no? Isa sa mga finalist naton nga naghambal gid siya nga kamo nga mga pareho kung mga estudyante nga may ara kamuya na magtutom kamo sa inyo man pag-eskwela, maswerte kamo ka may ara kamuya kami wala, di ba? Do something amo sina. So sa siniya nga bay makasiling kita, mga anak, go lang kita ng go. Padayon kita sa aton mga handom. Ang edukasyon isagid kadako nga kapital naton or armas naton or instrumento para sa kadalagan sang aton mga handom sa kabuhi. Kag sa liwat syempre hindi tayo magdula paglaom ha. Padayon kita sa aton mga handom kay almost sa mga istorya ara gid na upod ang ilatag sa kapamilya. Hindi lang ang ila handom nga kaayuhan sa uli para sa ilatag sa kakaugalingon, kundi para man sa ilatag sa mga pamilya. Okay, so sa aton sini, mga winners sa liwat, dito congratulations. Bang oras sa tawe, alas 2:43 na Action Radio Philippine Standard Time. Mabalik si Tito Wilma pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercials. Live. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanat tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo magkolon kag negrosanon inyong pamatian stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran magbakod nga prinsipyo nagbolter handa sa servisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Saan ang mga kalintangan Responsable na pagbalita Dahil na ipalang na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon tag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may daya inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa
Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Saan ang mga kahintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ito Dali lang, antes. Okay. Ang aton mga kauturan anay nga nag-celebrate sa ilang birthday today. Happy birthday sa itong sa mga palangga. Karon niya nga adlaw Oktubre 26. Yeah, sa mga palangga man naton nga mga tagpalamati nga nag-celebrate sa ilang birthday. Happy birthday. Yes, sa palangga nga bana ni Inday Jancy, ha? Kay Tuto Nelberg Tadlan, happy birthday sa imo. Nan. Halin ni na nga Inday Jancy kay Tuto Butbot, halin man sa amon diri sa Action Radio, Tuto Nelberg, happy birthday sa imo. Kag yes, happy birthday man kay Melody Canlas Mirabueno, no? Happy birthday batch. Thank you again, no? Okay. Kag yes, happy birthday kay Lilinet Aldiger sang Manville Subdivision, kay Eden Baligwas sang Country Homes, Bacolod City, kay Cristela Di Clarita sang Metro Manila from Ma'am Jocelyn ng Jocelyn Salanga. Okay, alas 2:53 na Action Radio Philippine Standard Time. Horoscope, nagahulat sang ilatag sa zodiac sign, Tita Wilma, para karon nga adlaw, Lunes balangandaan subong tawen, ha? Ay tagpukutan ni weather update pagkatungod sa atong sinipanahon. But anyway, sa itong horoscope karon nga adlaw, unahon na ito ng zodiac sign nga Scorpio para Oktubre 26. Ang mga Scorpio, Tita Wilma, naga-say yes lang na sila sa tanan iya nga matabo karon nga adlaw. Tuod ka, Scorpio, nan. May maayo nga opportunity nga mag-abot sa imo. Gani hindi ka gid magduha-duha. I-grab mo gid ina gilayon. Kag-ari pa gido, mamensar ka gid anay damo nga beses antes mo ihambalang unod sang pensar mo para hindi ka makasakit sa balitsagon sang iban. Halong ka gid perme. Scorpio, magmasuwati mo nga numero 3, 32, 25, 50, kag 14. Dollar green is your lucky color. Sagittarius, ang mga Sagittarius na tao Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Abaw. Sagittarian, o kung mabutang ka na sa traffic, at ubangon mo iya ang traffic police nga may katawhay kag may pagpaubos. Isa pa, Sagittarius, hindi ka man basta-basta magpati sa mga ginasugid dara sa imo. Mga maswati mo nga mga numero 5, 25, 23, 13, 41, kag 31. Carrot orange is your lucky color. Sa mga Capricorn naman, ang mga Capricorn, muni mga nataw Disyembre 22, tuto Enero 19, ay hindi ka mag-tantrum karon nga adlaw, Capricorn, control yourself. Ha? Madulaan ka iya sang control karon nga adlaw, hindi kinahanglan, hambalan ang tanan sa matawhay nga paagi. Maswerte mo man nga mga numero 25, 28, 11, 32, 43, kag 8. Maswerte mo nga mga numero, maswerte mo nga, or your lucky color is turquoise blue. Sa mga Aquarius naman, ang mga Aquarius na mga natao, Enero 20, to Pebrero 18, Aquarius, kung nagagamit ikaw sa illegal drugs, untatiin na, ha? Ang nabatsyagan mo subong, abi mo kung epekto ina sang paggamit mo sang illegal nga droga. Side effect ina, halungi kidang mo ikaayong lawas. Mga masuwati mo nga mga numero 7, 15, 23, 28, kag 45. Corn yellow is your lucky color. Ang mga Pisces naman, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Pisces,
i-accept mo ang proposal sang madugay na nga nagapangaluyag sa imo. So meaning sa mga Pisces ina nga mga singles na kaya naanad na siya sa imo batasan na ang spark sang kilig surprise para sa imo. Maswati mo nga mga numero Pisces 10, 25, 19, 33, kag 48. Red is your lucky color. Sa mga Aries naman, ang mga Aries, Marso 21, tubtub Abril, 19, ba nag-enjoy ka sa imo ginahimo karon nga adlaw, Arian? Sa work mo, whatever, no? Kag, abi mo makabulig sa imong isa katawo nga mabinuligon na tungod sa imo trabaho. Bagaman dinalagon ikaw. Maswati mo man nga mga numero 14, 22, 53, 10, 48, kag 30. Vanilla brown is your lucky color. Ang mga Taurus naman, yes, mga Taurus na tao, Abril 20, tubtub Mayo 20. Untati na ng bisyo mo, Taurus, especially kung ang bisyo mo, panahor, untati na ina. Ilabi na kung ang bisyo mo, bulang. Di uwi pa man bulang subong tawe. Kaya nga, abi mong gwasan, do ginahaboy mo lang ang kwarta ng pinangabudlayan mo. Mas better, hindi na lang. Okay, masuwati mo nga mga numero. 10, 12, 24, 36, kag 45. Do hot purple is your lucky color. Kag ang mga Gemini naman, yes, ang mga Gemini, titawe, mga natao, Mayo 21, tubtubunyo 21, abi mo mangin klaro ang guidance ng imo spirit world. Baguha lang. Ang dapat mo baguhon sa kaugalingon mo, samtang may kahigayunan pa. Suno sa imo horoscope Gemini. Mga maswati mo naman nga mga numero 2, 15, 2, 15, 33, 38, 38, kag 24, and 45. Ice blue is your lucky color. Yes, Cancer. Mga Cancer naman mo ni mga natao, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22, pamati Mayo. Kinanglan mo, mag-general cleaning sa inyo puluyan, Cancer, suno sa imo horoscope. Kag abi mo bala, makita mo ang madugay mo na ginapangita nga mga document. Ano na how? Kag sa dason, magkinanglan, mangin, mahinalungon ikaw. Mga maswati mo naman nga mga numero 11, 22, 32, 53, kag 35. Hot pink is your lucky color. Sa mga Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22, abi arigluhan ng imo time scheduling, Leo, no? Ripasuhon mo man ang tanan ng mga priorities mo para wala ikaw sang malipatan. Halungan mo man ang imo kaugalingon at ipan na ang imo ikaayong lawas. Leo, mga maswati mo nga mga numero 5, 14, 18, 29, kag 36. Coffee brown is your lucky color. Kag syempre Virgo, ang mga Virgo naman ang mga natao, Agosto 23, tubtub Septyembre 23. Electronic ang pirmahan mo nga kontrata, subong adlaw. Pero mangin successful ang dalagan sina. Increasing gidang imo income. Mga maswati mo naman nga mga numero 30, 35, 8, 15, 21, kag 43. Blue is your lucky color. Kag yes, Tito Wilma, Libra sa katapusan ni zodiac sign, Septyembre 24, tubtob, Oktobre 23. Mga Libra, abi ninyo, ma-experiensyahan ninyo karon nga adlaw ang balatyagon nga daw wala pulos ang imo adlaw. Nga aman. Kay amo naman guna paminsar mo, abi relax. Tanan panginpuslan mo gani maghulag ka. Hindi lang pagpanumduma, kinahanglan aksyonan mo ang mga plano mo. Mga maswati mo nga mga numero Libra. 50, 53, 34, 9, kag 25. Magenta red is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, impunto las 3. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls,
and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, padayon kita sa pagpangamuyo para sa aton ginapangitubang sa karon nga pandemic ang COVID-19. Updin ninyo si Tito Vilma para sa Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Okay, Amen Lord. Salamat kid mga palanggan naton nga mga tagpalamati sa inyong pagupod kay Tito Vilma sa pagpangamuyo kay nahapon sang Orasyo Imperata batok sa COVID-19. Okay, salamat gid. Wala na si Tita Vilma sa panahon. Ay, mga pita galianay, no? Mga pianay kita, upod sa Xanthone Plus Coffee Mix, ang kafe nga imo alin sa soya, balunggay, kag Xanthone, kag syempre ang kape
plus coffee mix paagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.com.ph kag ada man sa Kalusugan Yan Facebook page. Okay, antes man si Tita Wilma magpaalam magaton sa ni Bible verse for today. Halin sa Proverbs chapter 4 verse 25, it says, "Let your eyes look straight ahead. Fix your gaze directly before you." I can't say goodbye. Salamat gid Lunes na Lunes. Buwas naman sa wala naton matigayon karon nga adlaw. But anyway, thank you so much sa pagupod ninyo kay Tito Wilma. Standby na sa matahom nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon